Kabugusan nga 480 ka mga Pilipino ang nakatalana nga magapauli sa Pilipinas pagi sa chartered flight halin sa Fujairah, United Arab Emirates pagkadto sa Manila subong nga Sabado, Marso 14. Ang nasamit nga flight ginpatigayon sang gobyerno sang Pilipinas sa pagpakigangot sa Department of Migrant Workers o kon DMW kag sa Philippine Consulate General sa Dubai. Sa kabilugan nga numero 274 ka mga overseas Filipino workers o kon OFWs kag ang ilang nga mga dependent ang ginhanda para sa repatriation sang Department of Migrant Workers. Samtang 195 naman ka mga stranded nga mga Pilipino ang ginbuligan sang Philippine Consulate sa United Arab Emirates. 5 ka kaso naman sang repatriation ang ginaangutan sang mga individual nga may ara sang medical condition nga nagakinahanglan sang bulig. Nagabinuligay naman ang mga Filipino organization sa United Arab Emirates sa pagpahibalo kag pagtipon sa mga Pilipino nga nagakinahanglan sang repatriation. Personal naman nga nakikita si DMW Secretary Hans Kakdak sa mga leader sang Filipino community agud mapayag ang iya pagpasalamat sa ilang nga operasyon kag suporta sa pagbulig sa mga naapektuhan nga mga Pilipino. Ginpasiguro naman sa mga DMW personnel nga padayunon sang gobyerno ang repatriation efforts pagi sa commercial o kon chartered flights. Samtang padayon naman nga bukas ang Philippine Consulate General sa Dubai kag mga opisina sang DMW sa Dubai kun sa diin may araman sang mga o kon may araman ini sang hotline nga handa maghatag sang impormasyon kag bulig sa mga Pilipino nga apektado sang krisis sa rehiyon.